Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tag Parabati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras. 15 minutos karon nga adlaw Huwebes, petsa 23. Sa gihapon nagapabiling kita sa bulan sang Hunyo sa tuig 2022. Huwebes naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kanaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siring nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal naman nga nabalhag sa police blatter entry aton sining kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station sa Metro Bacolod. Of course, ang atong sinima tagadulungan oras sa kagabiyo ng atong sininga Patrol 2, Crosswind Patrol. O rather, ang atong sininga Bravado Patrol, Patrol 1. Kaya na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa probinsya, Dakbanwa sang Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, kag ato naman liwat nga himulsuhan. Amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Aksyon Nazel Minardo nga mag-responder. Back to back naman sa atong sininga pagpapiloto. Ang pagpangalagad ni Aksyon Ninyo Bogina. Update sa mga balita national, international, breaking news, flash report, just-in report. Ang news center sa Huwebes nato sining nga pagpangalagad kada gabi. Mangin kabuylog nato ang puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Upod ba nato ang puwersa sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pazon. Back up diri sa atong nga IT expert Sir Elray Dotilios.
Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas, ang Batang Suay. Sa kalanda ng inyong sinalagad, ang inyong sining angkorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa nabilini sa kaoras. 13 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kamusta nga aton nga mga suki katag para mati kabay pangaara kamo sa mayo nga pagkahimtang ang aton kapulisan sa Bacolod City Police Office. Balik sa ila sini nga dati nga ginahimo kada gabi, Saturation Drive, Uplan Bakal, Uplan Sita. Ang pulis sa Visibility Patrol kagabi do na kayasan man ta sang report nga may shooting incident nga nagluntad dara sa may Pandayan, da blang natawag nila, dara sa may Purok Saturn o Konipcho na da, sakop sang barangay Singkang. Dara kita sa may Tubangan, Cagaysano City, mla. Shooting incident. Pag-responder sa kapulisan led by Police Major Jory Puerto, ang hepe sa Police Station number 8, na diskobrihan nga ang natiruhan isa ka rugby boy. Ang nagtiro rugby boy man, lunsay mga minor de edad. Ang biktima 17 mo, ang suspect pila 16. Uraw rugby boys. Masubo to kay sa 17 anyos nga biktima sa paglutang kagabi ay nag-expire gid sa mga pasado na alas 11 kagabi. Atay ining rugby boy nga 17 years old matapos nga natiruhan sang 16 anyos nga rugby boy. Ang istorya sini simple mo lang mo. Ang biktima ginsugo sang suspect nga mabakal rugby. Pagbalik sang biktima, why dala rugby? Tinangakik ang suspect. Muto nga nagtinapungulay sila kadua. Diyos kay dihado ang 16 years old nga suspect sa 17 years old nga biktima. Pumuli ang suspect. Nagulam ko ito pinggan sa sa Migoya. Pagbalik grapulay naman sila nga duwa, nagpungulay naman sila. Ilikom si ibalo sa biktima nga 17 years old nga rugby boy. Ang nagbalik to kontray nga naperdi sa tapungulay kag wala mahatag ang gina-order nga ang ipabakal nga rugby. May gun gali, pen, gun. Tiniro yung biktima, igusat yan. Dinala sa ospital, mga pila, 3 ka oras, nakaligad. Way makasalbar, patay ang biktima nga 17 years old. Puerto ang lambiyong kagabi ni Major Puerto. Ay siya gid ang nag-lead sa kapulisan niya sa paglambiyong sining suspect nito. Way gid nila madakpan. Puerto kadasig malagyo. Ang kaingin to sa likod sang isano dogin karatsada kagirang kada ka pulis to wag ito sundakpan. Ining biktima kag suspect mga biktima ini sang sang natawag nga circumstantial bla. Kaya ang istorya sinisang suspect nga nakapalagyo taga Bantayan ni sabla mo Bago City. Kaya mo ito magpuli-pulis balay nila to kay Layas anak ni siya ang suspect nga 16 years old. Layas anak ni kay kondito na sa balay agle. Permi man sa ginadapulay ka ginikana niya. Permi man sa ginakastigo ka ginikana niya. Iwan to siya ng puli to sa Bantayan sa Bago. Ang pamulya sa Bago sa Bacolod ni sa mga tiya idibla mo. At naglo rugby na Willie. Kining napatay ni nga 17 years old, bulag manis ginikanan niya. Kaya
kay ang iya sila ginikanan na priso man sa kaso nga illegal drugs. Purti mga swerte sa kabataan, no? Kaya muna tani ang kabataan nga dapat gitatapon sa aton sining nga gobyerno. May mga programa kita ni nga para sa ila mong tanong ng tabo ang programa ni sa kabataan tanga mga rugby boys, ha? May tali ko pungko sa pagpungko ni Mayor Albi Benitez pagbalik ni Bacolod. Tani matagaan niya mula sang importansya ni Blaang kabataan tanga nagalayaw kung gabi. Mga rugby boys na sa Matubangan kay Sano City, kung gabi na mag-responder police da. Dahil nakapalagyo nila kung saan di ka pa may pipe na sa police mo. Dira man ay hanapatay ang kuha ng rugby boy mga gibungguan to ka slakyan mula to. Pero minada ginakuan ginakadtuan sa police station number 8 ang Tubangan sa Gisano da kay damot da rugby boys daga pulo pangayo. Ano mo kay pagabot sa police ka palagyo man. Kaya ginapahipay mang pulis mo. Mga tunto kabataan lang. Kaya mo ni ang resulta sang wala pagkatipan sang ginikanan. Muning resulta ti mabuyo sa bisyo o rugby. Tapos rugby na ti shabu-shabu na eh. Na, mga kayo. Gusto ko di matagaan, mga akig pa. Oo. Akig pa kabataan, hindi matagaan. Kigang ka pa nila. Gaan mo 2 ka pesos, kigang ka pa nila. Ano na pangatag mo 2 ka pesos? Purti kabataan, sabong. Siguro na dugay pag pasiplat to, spunta to, habok-habok ang kwan. Ang ilong nila kakili, magina. Singuta ng rugby nga nasulod sa plastic. Hindi makabataan kung hindi ni maatipan mayo sa gobyerno ta. Mangin problema ini sa uli sang aton nga sosyudad sa aton gobyerno. Matari ko pagpungko ni Mayor Albi Benitez sa Bacolod, matagaan niya man importansya ni mga rugby boys di. Kag ang aton na bala nga facility sa likod bala sang BCPO headquarters. Ang aton bala nga SDC da, Social Development Center da. Matani kon renovate na da kag tagaan man sang importansya ni Mayor Benitez bla. Kadamo kita sa mga mga kabataan nga ara sa paginakop sa SDC. Aling kiti kung kisa ang patuman da sang pamalakat sa SDC ito hindi man mayaw kung kisa. Sa nagka-problema man da ang aton nga mga social worker, aton nga mga parents, karat at ang kabataan nga minor mo, may mga kaso, may lain nga kaso, may drugs, may pangawat, hindi na sila gina-house permit sa SDC. Ang kiting programa sa gobyerno ta lokal sa Bacolod, dira sa SDC daw, hindi gidman siling sustainable bala. Si pabla kabataan mo, tudluan mo sang insakto nga pamatasan, pakanon mo, lekturan mo sang maayo, hindi mo sa iya ang sala nga ginahimo ya. Tanin dapat mga tagaan nagtalopangod ng aton nga gobyerno ining mga layas anak bla. Mga kabataan bla nga makitaan mo skalye nga pangayo kayo kundi ila na magabihan dira na matulugan. Sigurado kuya problema gini sa aton nga sosyudad yung kabataan ni. Kung may mga ginikanan man ang kabataan ni, mga ginikanan kung sa pawala lang react na kang mahibi-hibi na kang magpudag-pudag na kung may matabo sa kabataan nila. Kung wala gani, wala pa nas bungog sa ginikanan. Dapat sa ginikanan na monitani nga mga pangidaro sa kabataan. Balantayan Islam mo. May kung ikaw nga ginikanan, sila dapat ikaw yung maghatag pagtamod sa kabataan mo. Imo ni responsibilidad nga mag-roll call permi sa ila. Responsibilidad mo ni nga magpugo sa ila. Magsaway nga 10 oras ng gabi, hindi na maglagaw pa. Ari na sa ginikanan ta.
Kaligiti ko sa mga ginikanan man, hindi kay tanan, kapawala man mo. Kaya tuway kakawili sa madyong, kakawili sa pusoy kag pares-pares. Amo nang ginatawag ang mga irresponsibilidad na klase ginikanan. So, wala na sa bungog nila nga may kabataan, sila nga maminor di dahil kuntani, sa mga pangidaron, matuy-tuyan mo bla. Matagaan mo sang importansya para hindi mabuyo sa aksidente kag insidente. Dahil nakaturipad, pulis na. Sabay pa nga magaluntad ang katawayan sa probinsya, especialmente diri sa Dakban, Wasang, Bacolod. Ato nga polisante sa nasiling tanaway, mana permiga pabaya sang ila sining obligasyon sa kada gabi. Ay ho. Ang gabi dira kay nung Mario Verdi Prado, kay Manang Linda Verdi Prado, dira sa Florenceville sa barangay Panukoy, check attendance na siya. Si Ibon Butcher sang Germany, salamat gid sang 200 stars siya. Naka-like na siya. Koltero sang barangay Sumag, ga obra empleyado sang SSS Kabangkalan, ga monitor gid always diri sa inyo palatuntunan. Ginatamyaw ko man si Doktora Bernabet Alvarez, kay Mr. Alvarez dira sa Punta Taytay. Si Doktora Bernadette Alvarez mo ni permi ang naga-obra sa akon nga reading class. May ara na sa nga kwano nga clinic sa kwan sa Sumag, sa B. Alvarez Optical Clinic dira sa Sumag, no? Doktora Bernadette Alvarez, mayong gabi, no? Regards lang ko da, Doc, sa kay Mister mo. Lipat ko sa ngalan sa Mister mo. Pati bata ni Doc ni Alvarez sa Punta Taytay, daga monitor na sa Action Night Patrol. Nalipat lang ko sa ngalan ka Mister yang nga nagapaurok-urok kada gabi. Ga monitor man. Si Rosel Alejano Galeo sang San Enrique, ara man nga monitor man. Siling ni Toto Jose Pacifico. Si man kay Elvera Hilogo. Ga paurok-urok, no? O sa mga taga Maxamia Medical Supply and Equipment Trading, ginhata gini kinasang aga kay Action Albino. Iga monitor sila kuno sa Action Night Patrol. Kinatamyaw na nila si Boss McCoy, si Ging Alib, si Lydia Sibulan, si Rosie, si Ira, kag si John Michael. Tanan mga empleyado sang Maxamia Medical Supply and Equipment Trading dira sa may dalan sang Musala Araneta ni, no? Ga monitor sila gali kada gabi, no? Salamat kita. Ang akon nga mga friends si Narisa, Lisa, Feli, kag si Bibing dira sa Sumaga monitor gid, siling ni Josefina Loxin Hinerato. Salamat gid, no? Ayman karon naman i-recap na dugay ang resulta sang kuana sang STL sa tatlo nila ka draw. I-recap na karon ang first, second kag third draw sa STL. Ang sa resulta sa loto, dugay-dugay 649 ni kag 642. Ayos? Sige, check ko na nga ito sa nga patrol wana. Ang ato sa nga Bravado Patrol, standby sa report ni Aksyon Nelson Pateño, Roger kag Aksyon na BJ, no? Ari ang observation report sa ato sa nga patrol 1, ato sa Bravado Patrol. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari si Aksyon Zel Minardo sa observation report sa patrol. Zel, maayong gabi.
Action Eric, good evening. No? Live kita diri subong sa maya provincial capital Lagon. No? Kundi yung sikya din naton na Action Eric, ang sitwasyon bala kay daw ga busy yan gidri ang mga taga capital Action Eric, no. Kung sa diin ay baluan naton nga inaugurasyon sa mga provincial government officials sa Sabado. Okay. Subong Action Eric, makita nato na diri sa maya capital Lagon, no, nga ginapangtukod na ini ang tent. Ano naman ang mga sound system sini, Naplastar? ginakayo o ginaplastar na, ginaset na sa mga natungdan diri, no, o na sino ang na-assignan man sini subong ang makitaan diri nato ng capital Lagon, no, katinlo katama, no, Okay. kagakatakom niya sa subong nga gabi Action Eric, no. Sanag. Sanag katama. No, so diri yung mga gwardiya gani ga bantay gid no kay sa diri sa may Capitol bala sa may North Road main no, nagadamo ini ang mga vendors, no, mga street food o kana food cart sini Action Eric, no, ti ang dakat naman sang trapikoya diri sa Mayadalan Lacson sa pagtiyog sang patrol. Normal nasa sini nga gabi Action Eric, no, so subong nga gabi no makita naton ara no nagalight sa kagina blue violet ini ang sa babaw sini sa nga tent, so katakom Action Eric, no, sa subong nga gabi ini ang agin pagplastar ni para sa paghiwaton nga aktibidad niya sa may Sabado Action Eric, no. So subong diri ang mga gwardiya man no naga-check gid no sa safety and security man kag kasubong man ang police visibility diri sa may Dalan Lacson kag sa may Capitol Lagon ginatiyog man sa bahin sa police station 2, no. Duha ka patrol gid sini Action Eric ang nagapatrolya sini nga kagabihon, no. So kung makita naton so madamo pa ang mga kauturan naton ang ari diri subong Action Eric sa North Road Capitol sini kag sa pagpanglibot na naton ang mga alagyan dira sa halin sa may Dalan Araneta sa may shopping kag kasubong man sa may Villamonte na padayon nga gina-construct sa gihapon niya Action Eric. Wala pa matapos na construction da? Sa may Araneta, Action Eric, sa may Singkang Airport ayon, tapos na. Okay. Inapulo pa malala ni kiginbutangan naman sa espalto, no. So so diri sa kagabihon sini Action Eric ti mambal sa gid nga tawhay gid just subong kagabi Action Eric sa amo ni nga oras. Tete halin sa kagina ga monitor man kita sa mga insidente ti mera kagina mga minor incidents naman Action Eric, no, kaluyan. So wala mga subong nga adlaw wala pa major incidents yun, no, kabay pa sa mag-aga na, no, para kapaway man ang kapulisan. Kapaway ba man pulis ta? Dani, hinay-naya nyo lang. Oo, hinay-naya nyo lang kaglaka-lakaan nyo lang. Oo, gani Action Eric. So, subong Action Eric ko, no, kang sitwasyon adre, so mamangkot-mangkot, di ba lao? Pero, kadamo gid sa mga nagabinakal adriya sila nga mga kalan-an, kag mga si Chicheron tadi kung kamusta ilang nga bintahan ay Action Eric. Gani? Okay, kag Ay miga to labi. Ay miga to labi ni kana namon to ni papang mo kamusta habi ang iyada nga kwan? Iyada nga binta. Ang tagiya na gano nagpahunay-hunay anay. Paano na sa may gurong kita ya. Oo, ligati hindi man sila magnubukis isa ka gabi sila siya. May Action Eric isa ka kapiya, no. Mamangkot di ba kung kamusta ang ilang bintahanay. Sir, mayang gabi, kamusta ang bintahanay dito, sir? So far so good, okay kita man. Sila mabenta yung sila kagabi, sir? Kasi sa gabi, pinakagamay yan naman dahil makalabot na may mga 3,000 dahil kaluyan sa tao. Ano ka mga oras ka sir? Ng 6 p.m. until 1 a.m. Okay, ano sa mga baligya niya, sir? Bali sa Monday, mga coffee, hot coffee, ice, ice choco, matcha. Yes, so, sige, sir. Action Eric, amo na di ang manabat coffee, diri sa Maya North Road Capitol. So, damo diri ang nagasayo na. Ilabi na gid kay niyara nga BPO company sa kilid. So, kaluyan man Action Eric, na baka-baka man di mga kauturan tanga nagabaligya, no, para maka-income man diskan pa paano Action Eric. So far diri sa may dalan sang Lacson, no, Action Eric subong nga gabi ti ang lakat sang trapiko sa nasambit na kagina normal naman kay ti ang mga gasolinahan sa pag-checker sang presyo Action Eric. So mayara gali diri ang gasolinahan nga mayara na diesel nga nagadangat sa masobra no 22 ang presyo, no, mayara nga gasoline station daw 92.50 something ini ang presyo Action Eric, no. So far
Kay subong digwaan gasolinahan. Pero before siniya nagataas, ano man siya, inang damo, nagapatugbo. No? Pare, di silang gikanaan, taliga to. Nahuya-huya ni sila. Anong ligad? Oo, nahuya ni sila actionary. Ma'am, kamusta niyo binta, di ma'am? Ay, hindi na bala maayo bintahay. Yaman. Sa damo, nakita damo niya. Nakita sakto niya. Hindi nakita sakto. Grabe. So, oo, sa mga actionary, may ara kung mag-is-up, no, pa timing-timing. Kung Patsamba, kag pasuki-suki Oo, tayo si actionary, kaya tsamba, ganyan sa negosyo. Tsamba sa negosyo, kay damo suki. Kaga, actionary, no? So, subong nga gabi, ang sitwasyon rin, no? Kadamo sa gyapon ng kauturan ta. Apisar nga alas 10 na yung pasado sa kagabihon. Kaga nga kalabanan ng mga pamatanon niya, wibis pa lang naga night out naman actionary. So, dapat maghalong. Ilabi naman ang mga dalas ang mga salakyan, motor, Okay, balikan na sa action Zel Minardo, reporting live dara sa may Capitol Lagun, no? Sa provincial capital, sa mga nagahilirad, nagabaligya, das ang mga karanon, ngati amo man ni ang source of income nila, nga bisan paano, makabulobinta, no? Hasta mag-aga, kita man sila sang maayo. Action Zel, please come back. Okay. Yes, oo. So, nalula na yung signal. Direction Eric bala. So, mga curious lang ang mga kauturan naton. Kung ano din mga baligya. So, may mga ramen, mga kapihan, may mga pasta, mandara, mga pares, may balang agad na siling naton. May inasalan man, no? Ang nakaplasta diri. Subong nga gabi, no? Ang amotod sa nahibaluan naton nga okay man gali ang bintahan ay diri nila, Action Eric, no? Biska nagasuprer kita sa nga pandemya, no? So paagi na lang giniya o kung kinanglan na lang magidiya gid sa nga kauturan naton kung paano man ini sila maka-income, Action Eric, no? So for Action Eric, subong nga gabi, no? Marinong kang matawhay ang syudad sang Bacolod, kaga sa aton nga mga kauturan maghalong gid, no? So ride safely kaysa nagapapuli, no? Halong man sila sini Action Eric. So mayong gabi sa aton tanan nga mga taga Palamati, situational report gikan sa patrol. Ini si Action Zel Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat kinaksyon na Zel Minardo reporting live dira sa provincial capital sa mga cart na nga nagabulo-baligya pagkaon. May mga kayo bisan paano kuan man makabulubinta mas la. Basta mag-aga ko sa ti makabuluginan siya mas la. Sa negosyo ti pa damo-damo suki na mong damo-damo kilala. Kung kisa ti pachamba-chamba mas sa customer Sa ano kadamo da siyo nga nagabaligya ka mo da depende na sa customer sa hila yung panimplahon kung namian sila sa pagkaon mo da, sang kape mo da sa ano kadamo da sa inyo kung ikaw yung mayo manong timpla kung mayong luto mo sabroso namit ang kape mo sigurado mabalik-balik na si mo ang customer mo gana yung negosyo bakas-bakas pag nasinimla nila. Balikan talaga karon sa aksyon na Zel Minardo sa balik niya sa palakad na tipon nga mga police report. Nagapit nila kay Torco Junco, kay Garcia Marivic, kay Ronald Torino, kay Unasor Adnarim, kay Marlene Binco, kay Martin Aliling. Si Mariol Bido Quisa, natamyaw lang si Boy Alan kag si Mama sa Hacienda Lugway. Si Toto Jory ni Pomoseno sang langka pinaginpinan ara man pa-check attendance man sa ho kapaurok-urok man. May
aksidente kuno sa may corner Dunya Juliana Road to NGC. Kasi ma-check mo ni aksyon na Zel Minardo sa corner Dunya Juliana Road pakadto sa NGC. Adra na lapit sa teritoryo ni Boss Ding Mabugat guro no. Sa corner Dunya Juliana Road pakadto NGC may aksidente sa motor ni Yuzel Martinez. Salamat gid Yuzel Martinez sa imo sini nga information. Si RJ Liamis araman sa Calamba City, Laguna ga monitor man no. Primo Noel Magbanwa Lagos mayong gabi gid. Mayong gabi man dira sa kay kuano sa kay sina sa kay Jinky Jalagdon. Kami lang si Mr. Arthur Jeff Villasor Star kag Doc Matt Mayo monitor sa ato sini nga pangalaga duwa no. Gapaurok-urok sa aksyon na night patrol program no. Si Noel Amar ara manggani tamyaw yaman. Si Alma Oligon, Mikey Montilla, si Rela Samar Aguilion, tanan niya nga mga pamilya dira sa DSB, Barangay Pandano. Kay Jinky Jalagdon sang Arizona, USA. Si Dondon Piliado Ilikin ga monitor man sa atom. Si Kuya ko Police Lieutenant Edgar Alan de Guzman, ang mapisa nga Deputy Police Chief sa Station Number 9 nga monitor gid sa ato. Mga kapulisan nila K9 ni Police Major John G. Liba nga monitor gid sa ato dira no. Sa Georgina Subdivision Mandalagan, si Kagawad Imbong Jo Campos ng Barangay Maaw ginatamyaw gid ni Ricky Soriano. Salamat gid si Modera no. From Angeles, Pampanga, happy listening kay mama ko, Mercedita Reyes. From Bacolod, ga-enjoy gid siya pamati sa imo actionary. Best regard sa imo actionary. Salamat gid kay Eddie Jones Kalinaw. Kay Nestor Alvarez da, may gabi gid. Manandara nga paurok-urok. Pamati sa Action Night Patrol ha. Si Sparklia always ni monitor diri sa inyo nga palatuntunan no. Manandara nga pagpaurok-urok. Sa kay SP Bandoy Bandoho sang tapi kabangkalangan tamya kagid ni Boyet Restar always gid nga naga monitor sa Action Night Patrol. Si Mr. Mrs. Joel kag Eva Sangko and kids may gabigid. Kay si Roberto Pinida Jr. da ga pamati mga naga-monitor sa atong sini nga pangalaga do. Sa kay Garcia Maribik ara naman siya. Kuya nga akon migo si migo ko Joby Damasco sang panokoy may gabigid ha. Mr. and Mrs. Joby Damasco sang panokoy migo ko ni. Kay Emmanuel Ray Loktugan ga monitor gid sa Action Night Patrol program. Jocelyn kay Bautista E. Ron kay classmate ko Joe Olivares Jr. sang Banago mayo lang dira nga pagpaurok-urok sa Action Night Patrol program. Natamya Commander Tatay Teddy, Mary Grace, kag si Julius Crisostomo. Alina kay Rona Rihida Raba ang Panamya. Si Madam Josie Cañete Patinyora naman. Felix Gart, Talagrang Hala Carlota may gabi. Sa Tangub, si Karen Miraflor. Paurok-urok gid sa Action Night Patrol. Sige, check taon ang report ni Action Nelson Pateño gikan sa area Santo Toboso, Calatrava kag syudad sang San Carlos sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Action Nelson, may gabi, please come in. Son?
Yes, aksyon na rin kamang gabi kag sa aton sini nga mga ka-aksyon. Mayong gabi gid sa inyo tanan. Yes, may gabi man si mo. O daw ka temprano pa ba? Temprano pa may ba temprano makapaway-way. Amo man gani man tibago lang tanaga rubing-rubing sa aton sini area diri sa Banwa sang Calatrava medyo masako-sako subong ang mga pumuluyo sa Banwa sang Calatrava pakadto sa terminal para maglagaw-lagaw, magsakay sa mga rides, medyo halong lang kay medyo gutok ang terminal sa Calatrava sa karon kay medyo matawhay ang panahon, maayo kag mabugnaw. Di kon ikaw Calatravanyan makadto ka sa poblasyon Calatrava, kadto ka sa terminal para mabalaan sang aton sini nga mga tagpalamati ang terminal more or less mga 2 hectares na siya mo. Bukalapad? Oo. Di diragi na butang subong ang mga rides. Okay. Ang mga mga kalingawan, mga karnabal. Ara manda nagalinya ang mga inasal. Okay. Ang mga ukay-ukay. Kompleto ara manda ang pasalubong center. Ara manda ang bagsakan. Daw kompleto kita nan. Kompleto na. Di medyo magutok karon nga gabi. Kay wala naman sang kaduan ang iba naton nga mga pumuluyo sa Calatrava kay ang sports fest na tapos na kagabi. Okay. Naga-final game na ang tanan nga mga sports fest dire sa Banwa sang Calatrava. Ang ginakalingawan karon sa kagabihon ang paglagaw-lagaw dira sa may terminal action na Eric. Medyo magutok ang mga motor. Bisan ang series nga nagasulod sa terminal daw hindi nakagi. Ba? Oo, kay napuno na kundi motor pedicab. Oo. So medyo at least bisan paano buhi-buhi ang mga transport at ang aton mga transport group. Oo, mo gani man kag as usual wala man nagapabaya ang aton sini nga mga kapulisan mo kati medyo ni siya medyo enclosed ni ang terminal dire. Kag isa lang ang imo sini nga entrance kag exit. So mahapos ang pagbantay sa aton sini nga mga kapulisan ang tanod man sa area nga naga-secure sa sini nga kagabihon aksyon na Eric. Ang ginakalipay man sang tanan ang pagbukas sang automated teller machine. Oo, diri sa Banwa sang Calatrava kay ang unang IT nga ATM di iya to ka private daw naguntat man to. Ti subong iya ni ka land bank kagati kaina gininagurahan ni kag ginaboksan aksyon ni Herek diri mismo sa may kilid sa munisipyo sa Banwa sang Calatrava. Ti ang aton sini nga mga kauturan nga ang ila sini nga mga sweldo nga pinaagi sa ATM di na magkadto sa San Carlos para mag-withdraw kang magkuha sang ila sini nga kinanlanon nga kantidad. So diri na magkadto sa Calatrava kay ti nagbukas na ang ATM machine diri aksyon Eric. Medyo makahatag ni sang katawhayan sa aton sini nga mga empleyado sa gobyerno, sa aton sini nga mga teachers kag may mga transaksyon pinagi sa ATM. Kag ang aton nauna gid nga mabenepisyohan ang aton sini nga mga purpose bla. Oo, kay mo ni sila ang una gid nga nabenepisyohan kay tigalinya ni sila aksyon Eric sa pila diri ka mga establishmento komersyal. Magpabaylo sang ila sini panahon bla nga sila mag-claim sang ila sini nga subsidy. Mag-claim sila, ti makadto sila sa pila ka mga establishment commercial dire, ti may may patong na. Oo. May 10% ng patong or 1%. Okay. Buhi-buhi Ati bisan paano mga negosyante nga sa una way kagiyo mo kagiyo na. Mo ti karon nga medyo ara ng ATM daw ti medyo daw makalma na. Ati very good. Diretso na gid ni wala na gid ni buhin. No, kung kabatong 500
o 3,000 man lang na usually mo, mabato nila. Oo. O, di wala na buhin, 3,000 na. Okay. Kaya kung sa iban pang commercial establishment na magpabaylo sila, may patong na, bisa makuha nila, 2,700 na lang. Oo. O, di, mas mayo ayong na may ATM na diri sa Banwa sang Calatrava. So ang balita nato na Action Eric nga madulong karon para sa Action Night Patrol, una bes medyo matawhay nga aton sini area of responsibility diri sa Tubuso, Calatrava kag Subong man sa syudad sang San Carlos. Apat ka mga individual ang ginadakop sa aton sini nga mga kapulisan sa pagapamuno ni Police Major Lumiain Lidawan kag sa intelligence group sang Calatrava Police. Apat ka mga persona gindakop tungod sa aktual nga nadakpan nga nagahampang sang madyong. Basta madyong dalahig mo. Ang mga individual ang ginkilala nga Sanday Jose Bob Solera singular, lalaki 62 anyos, may asawa. Ikadwa, Romel Leonor, lalaki 38 anyos, soltero. Ikatatlo, si Ronnie Leonor, lalaki 45 anyos, soltero. Kag subong man si Sweden pero minggan babaye, 42 anyos, tanan residente sang Barangay Luok, Banwa sang Calatrava. Nakuha sang mga kapulisan ang isa kasit sang madyong tiles, 85 pesos. Kag subong man pila ka mga ginagamit sa panahor sa madyong ang nakuha sa aton sini nga mga kapulisan sa ini sila ang sa akto nga dadakpan nga nagahampang sang madyong. Ining apat sa karon Action Eric detinado sa custodial facility sang Calatrava PNP. Tis kita magtakop sa aton sini nga pagpangalagad Action Eric, aton lang ginatamyaw ang pamilya Elmore Perotso dira sa may barangay Maaw sa Perotso family. May lang pagpamati sa inyo tanan. Gikan dire sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Ayo, salamat kita Aksyon Nelson Patiño reporting live gikan sa First District, area sang Tubuso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos. May gabi nila kay Jing Tortosa. Na monitor mo sa aton si Madam Jing Tortosa. Man nila kapag paurok-urok, mati sa Action Night Patrol program. Alin sa report ni Action Nelson Patiño, may balos mga report sa Action Roger Gutiv, area sang Cadiz, Escalante, kag syudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ari sa number 2 sa Action Roger Gutiv sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, Action Eric, maayong gabi kag maayong gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton sini mga balita Action Eric, ikan diri sa may syudad sa Cadiz, ang aton sini Action Eric, una na sa mga observation today, no? Ang police station sa syudad sa Cadiz, padayon ang Police Visibility Patrol, kag subong mapaang ang timpo naton Action Eric, pero muna, siling naton maglantaw kita din nga kon kagahon daw tupa gidya ang ulan. All dire sa norte nga bahinsang probinsya sa Negros Occidental. Now, sa pila na ito ka mga balita, ini may kasaran sa sunasod nga pagtapna sa kapulisan sa sining illegal gambling nga sa din Action Eric ang duhatanan ka mga persona, isa ka babae, dire isa ka lalaki na dakpan mo nagapataya sa kayalay, may halay pa subunghaw na no iniman. Sa puno violation sa Republic Act 9287 suno pa sa kapulisan, pinagi sa pagkigangot naton sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez, ang Deputy Chief of Police for Administration, kag at the same time amo ang Public Information Officer sa Cadiz City PNP. Las 2:17 sang hapon, ang ini nga hapon ginpatigayon ang ila sining operation kag sa may Purok Malipayon, Villa Barilla 2, Barangay Sonto, gidakop si Mary Ann Labrador Ibubuli, 45 anyos sa edad.
kag residente man sa mga lugar. So sa report sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan DSP, sa iya sinidirektiba nga hugto ng kampanya naman sa mga illegal nga sugal, labi na gid ang illegal numbers game, kay damo ang ila sini nga labaton nga mga informasyon. So nadakpan ini nga suspect kag nakuhaan sang isa ka bandol bala sining ginapataya o ginasulatan sang numero with different number combination, kag ang ballpen nakuha man siya kag 468 ka pesos nga cash. Nakuha man ang isa ka tipster nga iya sang Unified sang Hay-Alay. So inisya karon ang detinado sa bahin sang Cadiz City PNP subject nga pagpasakaan sang kaso. Lasay 55 sa klaseng gabi naman gindakop ining isa naman ka 58 anyos sa bahin sang Bangga Ruby sa barangay Zone 2 sa Gyapon sining syudad. Ang gidakop gikilala kay Mario Mahilom E. Chavez, may asawa kag residente sang St. Patrick Village sa may barangay Tigluwigan, syudad sang Cadiz, pero di siya nadakpan sa bahin sang barangay Zone 2. Now suno sa report sa Gyapon gitpamunuan ni Police Lieutenant Jenna Fernandez ang among operation po ang mga intelligence unit sang Cadiz City PNP nakuha pagid sa katalisit sa may unod nga different number combination kag ang duha ka unified nga tipster kay subong man ang isa ka ballpen kag 139 ka pesos nga kwarta nga ginapatihan bit money sang amo nga illegal number game. Ini ang Hay-Alay sa ginatawag man gani nga ining STL nga bukis bla. So amo ning ang gin recover sini sa ila action Erika. Sa dugang panaton nga mga balita sa Gyapon sa syudad sa Cadiz patigayon sa isa ka bypass operation sinigid lamang nga hapon kag natigayon naman nga madakop ang isa ka ginakabig nga drug personality sa bahin sa Villa Luisa, Barangay Luna, syudad sa Cadiz. Ang gindakop kay na mga alas 2:30 ang takna siningala mga hapon. Ginkilala kay Ivan Glenn Juliesa Porda, inisya 34 anyos sa edad, may live-in partner kag residente sining Block 19 Lot 19 sa Villa Luisa, Barangay Luna. Now, nakuhaan siya aksionerik sang isa ka sasi sang elongated plastic nga mayunod sa ginapatian siya nga mo ang bypass item nga gipresentar kay sa pulis. During sa body search, nakuha pagid ang siyam ka elongated nga heat shell plastic sasi nga mayunod man sa ginapatian siya bu. Kahit gipay dalom pa ini sa crime lab sini nga gabi ang amo nga mga na-recover nga mga item. Na-recover man ang isa ka improvised nga shooter ay nagamit sa pagsuyop. Kag subong man isa ka lighter ang mga illegal drug paraphernalia. So sunod sa kay Police Chief Master Sergeant Romar Bayuna ang head sa Station Drug Enforcement Team sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Heljan DSP nga ila nga iga-file ang kaso buwas kung mag-abot na ang resulta sa crime lab sining mga ginpa-examine nga mga item. Matapos nga gintagaan ni siya informasyon na ang suspect sa iya sining nga kinamatarong sa pagkuha sa abogado nga primado. Kung wala siya abogado, hatagan man siya sa gobyerno kag pwede man siya magkakuha sa iya siniman nga pribado nga doktor kag kung gusto siya magpa-check-up nga tagaan man siya sang gobyerno at ara ang tanan nga kinamatarong ginplastar sa iya. Ipaidalam siya kaina sa physical examination sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic kay tungod yara man siya sa physically fit karon naka-detained naman siya sa Cadiz City PNP Custodial Facility. So far, naman ni madulong Taxon Eric nga report direkta diri sa may siyudad sa Cadiz Norte nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental. Ginatamyaw talaga ponda si Fiscal Benjamin Maido kag si Ma'am Linian Maido mo pasensya kay way ko ka attend sa meeting. Okay daw medyo masako-sako gid. Kag subong man ang ato man nga
amiga o ang ato da nga kilala Kap Madul Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz so giwal kay Day Basangko amigo no na manggubat nga pamati man kag ang amon diri nga sa Pobla si Senyor police officer niya ano ganini Executive Master Sergeant Romar Veloso nga nagapamati kada gabi sa Action Night Patrol. Report gikan sa syudad Sagar para sa Action Night Patrol. Ini sa Action Roger Gutib nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon. Roger. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Aksyon Roger Gutib reporting live dira sa area sang Cadiz, Escalante kag syudad sang Sagay. Mayong gabi dira kaga-monitor sa aton si Olivia Hulagting sakay Alan Marlinco sakay Naisil Morales Fabol. Nagapaurok-urok yun, no? Si Mary Ann Benedicto, nga monitor man dira sa San Miguel, Banuasang Morsya, ga paurok-urok man sa Action Night Patrol program. Salamat gid, no? Sige, alis sa report ni Action Roger Gutib. Sa inuhanta ang report ni Action BJ Pasible. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Ari sa number 3 sa Action BJ Pasible sa report. Jay, may gabi, please come in. Aksyon na mayong gabi, gina-preparar na ang pagpasaka sang kaso angot sa paglapas sa Republic Act 9165, Section 5, 11 kag 12, batok sa kay Arlo Arcolas, 41 anyos, soltero kag residente sa Barangay 3, Banuasang Hinigaran. Suno kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Hinigaran PNP. Ginahulat pa nila ang resulta sang ginhimo nga laboratory test sa mga items na nakuha gikan kay Arcolas. Nadakpan si Arcolas pinagi sa isa ka drug bypass operation kahapon. Suno sa Hinigaran PNP ginagkabig bilang high value target si Arcolas kag ini ang napreso na sadto. Aksyon Eric sandig sa pahayag ni Police Captain Ryan Villasario sang Hinigaran PNP nagagwa sa ila sining investigasyon nga dira sa syudad sang Bacolod ang source o kung ang ginakuhaan sang supply ni Arcolas sa pagbaligya niya sini sang illegal nga droga sa may bahin iya sang Banwa sang Hinigaran. Aksyon Eric, pamatian ta ang aton sa interview kay Police Captain Ryan Villasario. Sa suspect, sir, may ari ni siya, sir, sa drugs watch list naton or wala? Drugs watch list, no? Actually, isa nito sa aton nga high value individuals. Okay. Individuals sa Hinigaran wherein previously natakpan naman isa, but actually nag-engage naman siya liwat and then isa man siya kaso in the list naton. Sir, when we said high value individual, sir, dako ugit siya nga subject dira. Sir, may data kamo, sir, kung possibly di na nagahalin ng source ang iya sining ginapatihan naton droga nga gina-distribute niya dira. Kulino, ginabisa ito na interview kag mga investigation. So, ang iya source is patulod ang iya source. Nabatian ang pahayag sang hepe sang Hinigaran PNP. By the way, Action Eric, gusto ko lang tamyawon si Tito Norwin sang Kamsi Binalbangan nga adlaw gid nagapamati sa aton sini sa Action Radio Bacolod sa iya sini pagpakadto sa obra kag pagpapuli Action Radio gid ang iya sini ginapamatian. Report nagikan sa Banuasang Hinigaran. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon.
sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat Kidaksyon BJ Pasible area sang 5th District. Dala sa may asyenda Carmen Galeo computeran ni Bibot Amador kapaurok-urok isaw siling ni Chrislyn Sores Amador. Si Ginida Ordonez ka-monitor man sa aton kag si Toto Joshua Villa nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Salamat gid sa imo dira nga pamati kag pag monitor. Ari na i-recap ta ang tatlo ka draw sa STL. Ang first draw kaina 6-19 size 19. Ang second draw 36-25 36 25. Ang third draw 1-31 1-31. Ari naman ang resulta sa Lotto 649. Jackpot prize, wala sa may nakakuha. 73.7 million pesos. Resulta 649, 36, 7, 14, 21, 20, 42. Iwaton ko 36, 7, 14, 21, 20, 42. Resulta naman sa Lotto 642 jackpot prize wala sa nakakuha 6.4 million pesos. Resulta 24, 5, 13, 39, 6, 14. Siwaton ko 642, 24, 5, 13, 39, 6, 40. Ayos! Magabalik ang inyo sining paltuturan when we come back. Balik ka report sa ato sining Patrol 1, Bravado Patrol, with Action Zel Minardo. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang matahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution, sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mamposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog drama diri sa aksyon si manager suportado gid tama sa amon. Kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account.
Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sulod. Ang continuous rain ang nagsaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tumalagad last kag final stress sa iyo patutunan balikan ta ato sa Patrol 2 kung Patrol 1 Bravado Patrol. Balikan ta si aksyon na Zel Minardo sa ratipon sini nga maaksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Reports. Aksyon Zel sa balikan report, please come back. Action Eric, isa naman na ka-shooting incident yang nga nagluntad diri sa may syudad sa Bacolod. Uy.
Oo, sa may Abada Sky. So sa aton initial information, so do nagahamyango na ini o kung wala na sa nga vital signs ining si certain Bayutas, no? Joseph Bayutas ya Action Eric. So padulong kita subong ang patrol sa may area, no, kaya sa aton initial nga information ni daw firecrackers kuno kung sunod-sunod siniya nga ang nabatian dito ya sa nga mga residente sa nagaluntad ang shooting incident. Ang Bada Sky ni sakop ni sa station number ano ni? 7. Number 7 bauti wagi mag paulihi ang station 7. Mugad gani aksyonere kay ting ginabantayan ang wala ya shooting incident, city na lang gid kag jail. Oo, ting subong aksyonere no. Ang nanganon to lang kay subong ang patrol padulong naman sa area, pero initial information action Eric no nga daw patay gid ini ang victim subong agap iya sa nagluntad sa may Abada Sky syudad sang Bacolod action Eric. Okay, base karon sa kagahon ang mga dugang sa nga first hand information considering ati ang atong sila nga oras kung medyo kulukulabos kita. So at least bisan paano makuha tang latest dara nga information rin sa police nato action Hazel. Yes, action Eric, kinatingwaan ko man no kaya siguro may nagka-call pa kay Police Captain Elmer Bonilla kaya nagatutot pa ning nga cellphone niya, pero tingwaan ta nga makakakuha kita sa nga dugang nga detalye, pero subong action Eric ato pa dito ang medical response man sa may area. So lapit na lang man action Eric. Sige, pwede ba ma-sustain gamay-gamay? Okay, action Eric. So Facebook live lang kami samtang padulong dito no, pero nagagather man ako sa nga dugang information no, kay kaduwa na ko login check ang victim no, pero galungo iniya ang medical response. Sige. Yes, so oo, kaya lapit ni sa sapa ang ginaluntaran siniya sang incidente action Eric no. So kagasunod-sunod kid nga lupok siniya ang nabatian sa nga residente dito no sa initial report sini action Eric. So action Eric no, dugangan sa ina ang detalye sa pagbalik nato no, mag-Facebook live lang kita samtang nagapadulong man kita sa area action Eric. Sige. Yes, action Eric, ang balita gikan sa patrol ni si Action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Daw lagi magpulihi ang Station 7, no? Abada Sky. Shooting incident na naman. Initial report karabato ni Action Nazel. Patay ang biktima sa paglutang karon gid lamang nga gabi. Ay nano. Daw ubuson niya gid ang pulo ka police station sa kaso sa shooting incident. Nagabi dira kay Parilito Tagalog kay manang bet kay sa kabataan dira kay Daybeya nga monitor pa sa sininga mga tilion. Gusto ko pa chimpo ko alang-alang na. Ang mga information dugang sa ng shooting incident ara man sa to sa Facebook live ni Action Nazel Minardo. Karon sa first hand information, dugang information mabatian sa pagpakalakad karon sa kagaw sa programa ni Action Fred Salangka. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimanon Action Night Patrol Program, Webes edisyon mga takop ini tipuraryo. Balik ini buwas Biyernes. Aton sa nga mga patrol la unit reporters in action. Anang pagalagad karon gabi Action Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Apasible, of course Action Zel Minardo. Back to back sa to piloto Action Nino Bugina. Your Center Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Sir Elray Tutilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, Broadcast Engineer Bernie Bilacanas, ang Batang Suay. Sa ngalan sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, Chief Engineer Noel Peñalam, ang inyong lagat ang kurman Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, magkasaling adios amigos, hasta la vista. Ayaw makalipat at pagtulog magpangamuyo sa inyo nga pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon,
God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. This time check is